Abyan mayo nga adlaw dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton segment sa Daily Light abyan aton ini ginapatuhoy sa mga kauturan, mga kabyanan kag suki nga nagapamati sining aton nga programa dira sa Negros Occidental kag bisan pa sa mga Ilonggo speaking friends diri sa Facebook. Nga nagatanaw, nagapamati, kag salamat man sa naga-share sini dira sa ilang Facebook wall. Ang aton ginahambalan abyan diri sa 2 Corinthians chapter 6. Ang akon nga ginhambal na sa nagligad sa verse 3 and sa verse 4. Ining nahanungod sa dignidad, pagkamodelo, pagkaehemplo ni Apostol Pablo kag siya mga kopdanan sa ilang pangalagad sa Ginoo sa tunga sang mga kabudlayan sa pagpangabuhi kag bisan pa sa pag-alagad sa Diyos. Pero nakapadayon si Apostol Pablo tungod kay siya di prinsipyo may tinindugan sa iyang pagkabuhi subong nga Kristohanon kag ilabinagid subong nga isa ka alagad sang Dios. He was a man of principle and values as an apostle. And because of that, he was cautious in his dealings with people, in not doing his responsibilities as a servant of God. And thus, he was a commendable minister of the Lord Jesus Christ. Ina, makita naton sa mga versikulo 3 kag sa versikulo 4. Karon si Apostol Pablo pigos, gin persecute, gin pasakitan. Hindi lamang sa mga Hudiyo, kundi bisan pa sang mga Hintil. Pero sa tunga si Apostol Pablo, diriyo sa versikulo 4 sa ikaduha nga bahin sa sini nga bersikulo, nagsiling ang balaan kasulatan. Versikulo 4, apang sa tag sa kabutang, nagapakilala kami sang amon kaugalingon subong nga mga manug-alagad sang Dios paagi sa dakong pagbatas sa mga kapipitan, sa mga kabudlayan, sa mga kasakitan. Sa sini nga ikaduha nga bahin sa bersikulo 4 abyan, aton makita nga sa tunga sa sining mga kabudlayan nga ginlaragway gid niya diri sa nagkalain-lain nga mga pulong, ara dira ang iya pagka mapailubon, ang iya nga patience. Patience. Gin-exercise niya ang patience kay ini bunga man sang balaan nga espiritu. So ano ina ang patience? Amo ina ang pagpadayon bisan mabudlay ang aton mga sirkumstansya, mga eksperyensya o kon mga inagihan sa aton nga mga kabuhi. Ano karon ang iya mga naagyan dire? Aton makita nga ara ang ginatawag naton kapipitan. Inang kapipitan abyan affliction sa English. These are trials under pressure. Mga tilaw ini sa tunga sang mga kabudlayan, ka mga palaligban sa kabuhi. Kay sa pagkamatod abyan, bisan kita nahimo na nga mga anak sang Dios, wala nagsad ang Dios nga pinaagi sa iya nga bugay, hindi gid kita maka-eksperyensya o kung makasugata sa mga kapipitan sa kabuhi.
On the other hand, ang kapipitan, mangin instrumento o galamiton ini sang Dios. Agod nga kita hindi lamang mahimo nga mga knowledgeable nga mga Christians, kundi mga experienced and wise Christians. Kay pananglitan ng isa ka bata na paso na sa tambutso sang motor. Sa sunod nga kay gyunan magbantay gid siya nga hindi siya maghikap o kun magpalapit sa tambutso sang motor sang iya amay. Naka-learn siya sang iya nga lesson. Kag ang manami pagid abyan nga bisan wala kita mapaso sang tambutso sang motor, naka-learn kita sang lesson pinaagi sa mga kapipitan kag mga kabudlayan sang iban nga mga tao. Ikaduha dere sa mga kabudlayan. Amo ini ang matag adlaw naton nga mga kabudlayan sa aton normal nga pagpangabuhi. Para sa iban kinahanglan gid nga mag sulod sang tubig sa balde kag ila gid ni idulong dito sa ila balay agud nga makapaligo. Para sa iban maglakat gid sang mga 2 ka kilometro agud nga makasimba. Mga kabudlayan, para sa iban magpangahoy gid subong mga alagad sang Dios magapangahoy agud nga makaluto kag makatigang. Sa iba niya may gasol, may electric stove. So may mga kabudlayan sa pagpangabuhi kag sa pag-alagad sa Ginoo. Kag na-experiensyan man ina ni Apostol Pablo. Ikatatlo sa mga kasakitan, distresses. Amo ni ang mga eksperyensya, mga inagihan nga si Apostol Pablo do ginbutang siya dito sa higad kag wala na gid siya sang mahimo kundi magampo ka magtugyan sa iyang kabuhi kag magpadayon, maging patient because of the circumstances. Now, sa versikulo 5 sa mga lapdos, kag kita diri matapos sa aton nga pagtuon. Lapdos. 3 ka kahigayunan si Apostol Pablo na prisuhan. Siling diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 versikulo 25. Amo ini ang inagihan ni Apostol Pablo sa iyang pag-alagad sa Dios. Aton i-kumparar ang aton kaugalingon. Versikulo 25. Makatlo bunalon ako. Makaisa ginbato ako. Makatlo ako nalunod. Isa ka gabi kag isa ka adlaw ginaanod ako sa kadagatan. Sa mga panlakatan masunson, sa mga katalagman, sa mga suba, sa mga katalagman, sa mga makawat, sa katalagman sa akon, mga kasimanwa, mga Hudiyo, sa katalagman, sa mga hintel, sa katalagman sa banwa, sa mga katalagman sa kamingawan, sa katalagman sa dagat, sa katalagman sa tunga, sang di matuod nga mga kauturan. Sa pagpangabudlay kag kaiwat, sa mga pagpulaw, masunson, sa kagutom kag kauhaw, sa mga pagpuasa masunson, sa tugnaw kag kahubo. Walay labot sining mga butang nagapalibog sa akon adlaw-adlaw ang paghimudos tungod sa tanan nga iglesia. Sino bala ang maluya? Kag ako hindi maluya. Sino bala ang ginpasandad? Kag wala ako nagasingkal. Abyan si Apostol Pablo naka-eksperyensya sang pagbunal. Versikulo 25. 3 times gid. So, kung hindi si Apostol Pablo mapailobon, mapinadayonon, naguntat na siya sa pagka-apostol.
Pero iya ginangkon ang bugay, bulig, kag gahom sa Ginoo sa iya nga kabuhi. Kag tungod sina, siya nagmapinadayonon. May persevering spirit siya. So, ining mga eksperyensya niya, nahimo ini nga mga galamiton, nga magpadayon siya sa mga pag-alagad, sa mga pagbantay, sa mga pagpulaw, sa mga pagpuasa, sa pagpadayon, sa pagkabuhi nga putli, sa pag-angkon sang ihibalo, sa ginatuwag naton long suffering. Ini pinaagi sa balaan nga espiritu. Kagtungod kay sa iya kasing-kasing, ara dira ang gugma nga hindi salimpapaw, hindi fake. Siya nagpadayon sa gihapon. Sa tunga sa sining mga pag-antos, mga pagpigos kapag lutos, si Pablo nagsandig, nagsalig, kag nagsalig sa balaan nga espiritu. Busabyan sa aton kaugalingon nga ihibalo, abilidad, kusog, hiyas o talent, hindi kita makapadayon. Ikaw kag ako, nagapabilin sa pag-alagad sa Dios, subong pastor, nagatudlo sang pulong niya. Nagapangwali sang maayong balita, subong ebanghelista. Kag as lay members of our church, preachers, lay pastors, still continue on, persevere, be patient. For we know that our God is watching. Mapinadayonon kita. Tungod lang sa kaymayan kagkatungganan sa Ginoo, pinaagi sa iya gahom, bugay, kag bulig. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat. Sining libre nga kaluwasan kag kabuhi nga wala sa katapusan dira sa imubugtong anak nga si Ginoong Hesus. Nagapadayon kami sa pangabuhi, pag-alagad, kag paghimo sa mga trabaho para sa imo kaymian kag kadungganan tungod lang gid sa imo nga bugay. Busa tudloy kami nga mapainubsanon, mahimo nga humble kay kaangay sang ginhambal ni Ginoong Hesus, without me, you can do nothing. Without the Lord Jesus Christ, we cannot have the fruit of converts, the fruit of righteousness, and even the fruit of Christian character. Usa o Diyos, padumduma pirmi kami. Kinanglan kami magsaligid sa imo. Initanan nga mga butang, among ginatugyan, sa ngalan sa amon manluluwas, si Ginoong Jesucristo, kapay pa. Nairili salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Akon nga pagpangamusta sa kay Pastor Enrico Mundia Evangelista Jr. dira sa Mabinay, kay Pastor Mawilito Bakang. Thank you sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati. Kag bisan pa kung gusto kamo sa pag-share sini sa inyo Facebook wall. Halin diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafrasakar. Nagapasalamat kag nagasiling. May God bless us all. Thank you. No.